Ginsaway sa mga katapos ang Anti-Squatting Illegal Structures Unit o CONASSU ang mga ating nagabaligya sa Haro Plaza. Bangod nga nagaplasta ng mga ining malapit sa dalan. Senator Visang Bomboradyo kay Lovejoy Josenilia ang head sang Anti-Squatting and Illegal Structures Unit. Iagin pahayag ginatagan nila sang pwesto ang grupo sa mga ati apang suno sa iya ginpili sa gyapon sa mga ini ang pwesto kung sariin delikado sa mga o kung delikado para sa ila. Ginklaro man sila nga ginpapili sila sang pwesto nga pwestuhan agad magtingob kag bukas lang para sa asesyo nga bisan diin lang sila magpili sang lugar apang indi gid pwede sa area nga masami ginalabyan sa mga tao bangod huol man ang matugas sini sa publiko. Nagpahayag naman si Josenilia nga taga nila sa igtalupangod ang mga tumandok nga mga ating nagatinguha man nga magbaligya sa ilang mga produkto. Mo natin pilagyan ng tao sila yung mabuta mo gamay tigapon gani inambala ko sa tipon na mo bala kang mag-istorya kung di ang gusto ninyo. Kaya gusto nila nga kung di nang itong mga exit dito sila yung maplastar. Alagyan ng ila ginapisto na mo to hindi magsugot ang IBC. Ang luwas pa ang ila na yung plastar wala na sila yung adaan kang 10 so ladlad lang bala. Sa biyang gabahin nagpasalamat naman ang grupo sa mga ati sa ginhatag nga bulig kag paghangop sa mga tawo nga nagahatag sa ilang chance nga magbaligya sa tion sa kapistahan sang Haro. Sa subong nagatiner mga ini sa tubang sa isa ka commercial building sa kilid sang Haro Plaza agod nga may tulugan ng mga ini sa tion sang kagabihon.